Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May nga naman sa ito ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga daw Huwebes na kita Nobyembre 19, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kaanginan kag subong man sa mga nagamonitor via online sa Facebook kag YouTube. Welcome to the show. Tubtob kita sa taknak nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! Liwat kita nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon ang inyong mga mensahe, ang inyo sining mga opinyon kag reaksyon sa aton talakayan karon nga aga gina-welcome tagid. Pwede nyo na mapadala sa available nga comment section kag sumang man pwede dira sa chat room mapadala agod aton man mabasahan. Aksyon Hotline! Hindi ka mo magkalipat sa aton nga countdown, may 36 kadlaw na gidlang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko kag may 43 kadlaw ang nabilin bago naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2021. Aksyon Hotline! Aksyon at Tayhopon checking in and let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Nanong pinagkamadalag ko nga matalakayan nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagpanubo sang curfew ilang inoras bala kundi alas 10 kita sang gabi, tob-tob alas 4 sang aga, ginapatuman diri syudad sa Bacolod ang ginatawag nga curfew hour. May request or suggestion karon ang obispo diri sa syudad sa Bacolod nga kung pwede himuon nga alas 10 tob-tob alas 3 sang aga. Aksyon Hotline! Isa diri nga ginatuyo kag handom sang simbahan nga maakomodar ang mga sumilimba sa tion sang Misa di Gallo. Maprobahan bala ini kag hatagan bala ligwa sang aton lokal nga mga opisyales sa Bacolod. Aksyon Hotline! Sa ikaduwa naton nga talakayan karon nga aga, oy, hibaloon naton sitwasyon sang mga vendors. Bala ara na sila nagsaylo sa vendors plaza. Matapos, ngayon silang niwat nga nagbalik sa operation dira sa downtown area, tiyang ambal diri sang pamunuan sa vendors cluster no sa market nga ti dapat dito sila liwat maga-display o kon magabaligya sa vendors plaza. Aksyon Hotline! Ubos taon ta nagtuman gidman or may ara gidman nga dito na subong nagladlad sang ila inog baligya. Aksyon Hotline! Ini kasunod sang ginapatuman, istrikto nga pagpatuman sang Road Clearing Operation 2.0. Ngayon sila ginadumilian nga liwat nga magbarakang sa mga sidewalk o kon magbaligya kang mag-ideya man sang palangabuyan. Aksyon Hotline!
Karon taman karon anong status na sa pila ka maempleyado, particular na Basiwa Employees Union kay ila mga top officials sa management kalabanan ang nag-avail sang early retirement. Hotline. At yung pa siguro kagabi ni Engineer Jeneline Himora nga at least kung mabagkantigi man ining mga posisyon may mga talos man kagamo ni sila magaserving nga monitoring team na maga-monitor sa compliance o pagsunod sang prime water sa 25 katuig nga ginlagdaan no ining isa kagin sudlan nga joint venture agreement. Hotline. Ilang tawon tani kay i-confirm naman karon kung nag-file to kaso ang Basiwa Employees Union ang pag-incendi ko ini sila ang nagpagawa sa desisyon ang korte kag wala nagpabor sa ila sinigin pasaka nga kaso. Hotline. Aboy na sa parang pila ka madalag kong mabalita nga aton tutukan diri sa lokal sa aton sining nga pagpangalagad sa mga empleyado sang gobyerno sa mayo nga balita nga ining magabaton na sila asang bonuses ti good news na ya. No, kung magabaton kamo sang inyo sining nga bonus kinanglan planuhan sang insakto kag gamiton ang kwarta hindi anay sa lesyona gamiton gid preparasyon agod nga hindi man mamroblema. No, kay puerti kapuraot sa gihapon ang sitwasyon. Hotline. Kod party COVID ang paghahambalan ang Bacolod City ang may ara subong sang ang kahapon nga record at least nagapakita nga ang syudad sa Bacolod double digit pero nubo gawa ang kaso. No, ang new cases that was recorded yesterday 18 no kapanibag-o nga kaso pero may new recoveries nga 62 kag waay sang death no ina kahapon nga record. Hotline. Ang nabilin nga active cases sa Bacolod ara sa 279. Ang recovered cases 4,745 kag ang death nagapabilin sa 153 while ang total confirmed cases ara sa 5,177. Hotline. Ang mga pasaway sa Bacolod ay gidiuntat. Bangod nagapakita nga ang pagpatuman sang gobyerno kag otoridad sang dinagpanay sa mga curfew violators ara gyapon ang police station 4 kag station 10 lang ang zero ay tuod. Hotline. Nga na zero iniway gid sang nagpasaway sa nasakupan sang Villamonte, station 10 dira sa area sang Handumanan. Hotline. Mayo ko na muna pero may pinagkadamo gyapon station 1. Ang mga nagkaladakpan sa curfew nagdangat na sa 16 tanan. Hotline. Tiyabakon mo na, amo na ning sulit-sulit na nagkumpiyansa gyapon. Ano mga reason nga nagakagapihan kamo sa dalanon nga nagakalabutan kamo sang curfew? Hotline. Na-start na nagkaroon dugay-dugay. Dari sa aton sining nga pagpangalagad alas 8:15 na. Let's go to work na. Dari sa aton sining nga pagpangalagad. Hotline. Unahon ko lang anay ang party Basiwa nga isyo. No, kay ini kumong ang gina-expect sang halos kalabanan since nga nagumpisa na ang joint venture agreement nga sadtong November 13, no? Nagumpisa na ang 25 anyos nga pagsulod kag ginpermahan nga kontrata sang Water District upod sa Prime Water Infrastructure Incorporated ti inilawig-lawig nga tinuig kag siling sang taga Prime Water kag Basiwa ti maumpisa na nila gilayon atong mga na-delay nga supposedly activities and program bangod sang TRO nga ginpapanaog sang korte. Since nga ginpaboran kag gindinay atong petition nga gin-file sang Amlig Tubig tinagumpisa na last November 13. I was expecting
Kating mga opisyales da magapabilin since nga sila man ang nag-craft, sila man ang nag-plastar sinitanan nga mga plano kay kon madumduman yun ting ginabalgid masami protection man mismo mo sang mga empleyado da bisan pa man magsunod sa isa ka joint venture agreement. Aksyon Hotline. Pero check karon ta magluwas sa sining latest update man kagabiging confirm ni Engineer Jeneline Humora nga si Attorney Julian Carbon sa Basiwa nag-avail sang early retirement. And even si Engineer Jeneline Humora and other top officials o Basiwa nag-avail man. Aksyon Hotline. Ang nabilin sa tabtaban ang ordinaryo nga mga empleyado nga sti ang iban nagpa-absorb sa prime water ang iba nag-avail sang gin-offer nga early retirement. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the President of the Basiwa Employees Union, pero siling ni Engineer Jeneline Humora, they are no longer recognized as ang prime water. Sila ko tinanong tabo siniman. Joining us is Ma'am Lenny. Ma'am Len, how are you? Good morning. Mayong aga sa tanan nga palamati sang Aksyon Radio, Aksyon Art. Aha. Salamat gid sa tiempo, Ma'am Len, no? Kumusta na kamo kay tinagumpisa na nagligad nga November 13 nag-consummate na ining joint venture agreement sa tunga sang prime water kag Basiwa na ano ng sitwasyon ni subong ng mga empleyado. Ga-report naman kamo sa duty niyo, ma'am? Yes, report din kami. Kay empleyado kami gihapon sang Bacolod City Water District. Kami nga mga empleyadong wala nag-resign, wala nagbaton sang option nga ginoffered sang prime water. Okay. Pero tinanong sitwasyon, no? Pasulod pa man ang kamodira o nano man? Oo, ginapasulod kami. Kaya hindi Okay. man pwede nila mahimo, hindi kami pagpasulod. Mhm. Pero bangod sa sining latest update, no? Iba nyo galing ang mga opisyal da sa bahin sang Basiwa, why na nag-avail na sang early retirement. So, ang gwa sini kamo na lang subong nga taga employees union naga-istorya man sa inyo since ka may kaso kamo ginfile na ligad to. And what happened to the case, by the way, ma'am? Ang kaso namon for TRO gin-denied sang judge. Okay. So, mag-go into injunction. So, gina-prepare man ni Attorney Biloria regarding sa sinang case. Okay. Nasigi kami gihapon. So, mayara pa mga legal remedy nga pwede himuon nga ginalantaw ang inyong grupo. Kadako, Dijaya, kay empleyado kami sang gobyerno. Kadako, di. Oh, so sining latest update, ma'am, ano ang mga worries ang mga employees? No, since kang mga top official sa management, kalabanan gigali nag-avail sang early retirement. Tanong implikasyon sini? Actually, Action Art, hindi lang sa employees ang effect po sinimo, kung tanawon tagid. Okay. Kay ang mga top official mismo, amo ni sila ang nag-negotiate sang joint venture agreement. So, buot silingon sila niyang nakabalo eh. Okay. At hagunta ang rank and file, wala gani kakita sang resigned na joint venture, kay hasta subong wala kami gintagaan sang copy sina. Aha. Pagkatapos, igo mabalaan, samtang gapangaluyag sila sa subong ha, subong gakatabo ina sa sulod sang Basiwa. Okay. Ginasigi nila ang early retirement incentive package o program sa mga empleyado nga nagapabilin nga hindi magbaton sang option nila na ang duha ka option. Hindi magbaton. Sige na extended until December 31. Okay. So, Sila yan nag-resign na. Aha. Ang top officials resign na. Okay. Na grabe ang ilang hambal nga. Protection man. Paano ka mo ka-protect? Kaya wala na ka mo sa district. Nag-avail ka mo sa 250% na gin-offer sang prime. So, subong, since nga wala na ni halos kalabanan sila, nga mga top officials, what will happen to the operation ng Basiwa? Sinong mga nagbulos? Dira kag mayara na? Ang
sa basiwang contract monitoring unit sa matultuod yun para mabalaan din sang pumuluyo. Prior may ara sila mga target na mga personnel na ibutang. Okay. Technical, sa admin, sa kundiinda nga mga kay 7 na department ang sa water district. Mhm. Wala na siya na materialize kay hindi sila gusto magpabilin at CMU sa basiwa. Nagpa-absorb ang iban sa prime water. Okay. So wala sila choice. Nanita naman sila sa rank and file na para mabutang sa CMU. Okay. Pag sa matuod-tuod, during sa commencement, mismo ang CMU nga ginahambal nila na part sila. Wala kabalo kung anong function nila. Kaya nakatugan sa amon sa QME. Ay, sus. Gusto mo, amo na yung senaryo. Aha. Ibutin So, butang malon. Ang ginbutang temporarily o kung supposedly nga mag-serve dira sa vacant position, why magani sila kansindi kung maano sila? Doon mo na? Kaya din sila kabalo din sila na yun. Ano ila function? Kaya Okay. kami wala kami kita sa CMU. Aha. Nakikahambal nila. Okay. Pero sa part iya sa prime water, no? Ang siling mo, sige ang mga negotiation sige ang mga offer sa mga employees. Why man niya, ma'am, daw mga pressure or mga pamakog na sa part sa inyo, abing nga mga employees? Ara, gini. Mhm. Kaya ang iba naman ganing nga upod, di na patawag na nila. Mm. Especially ang nag-file ng kaso. Okay. Aha. Kaya ang concern naman lang sa basiwa eh. Anong nyo ang basiwa kay kamo mismo nga mga top official naghalalin na. Ano yung maproteksyonan ang basiwa mas inhambalon nyo pang gitagaan nyo sang orientation mga A1 na mga ang tutuod wala Okay. na iya sinusukton sa consumer kung anong matabo sa basiwa. Kaya yung naglakat na sila. Aha. So, since nga wala na sila tuod, why makamusang palapitan na nga nag-commit sila sa primero nga mabulig sila all the way. Ara sila mapasiguro to protect the interest of the employees and the consumers. Oo. Ara ganit sila sa una sa basiwa nga employed sila. Hindi ganit nila maubra ang ilang nga ginahambal na project. Both water at wag na nga ginapusong sa union na tapuso nila kay ano nang hambal nyo na makabulig na pagdugang tubig sa water district sa mga pumuluyo nga kulang ang mga supply. Ginatag nyo gano'n sa pribado. Silingon, ano niya ang consumer? Yes, How ma'am. long ka mo nga pumapungko dira nga mabulig kamo sa pumuluyo sa basiwa kay hindi na kamo ganit connected. Okay. Wala na kamo yung power. Kaya nag-resign ka mo, kaya nag-accept ka mo sang 250% at hagunta i-add on na sa tariff sa maabot nga mga tinuig. So, butang malon, kung di ma-avail sila early retirement, no? Ang 250,000, when you say nga i-add on sa balayran, i-charge inidugang sa consumer sa ulihi? Yes, 250% action art times length of service mo times ang imo nga sweldo. Okay, siyempre kung dako kasuldo, milyon lang gitid na mo damo. Makakuha ka 10 million up. Uy, Pero ang point is, kung mabaton ka mo na, himusun niyo ang basiwa. Sinusukton sa consumer. Okay. Wala. Sinusukton sa empleyado. Wala. But with this... 100. Oh, yes, ma'am. I'm sorry to butt in. With this development, ang union niya, why nagakapunaw subong, sige ang inyo pagpakigbato? Yes, kay kabalo kami, nga ara kami sa insyakto. Tagang consumer dapat mag-action sini. Kay kamo ang una maapektuhan sini. Kay wala sila gani nagpabalo. Okay. Wala sila nag-public hearing na private ng basiwa subong. Yes, ma'am. So, ang inyo yung mga uniform subong magsulod ka, ano mga ID nyo, ginipag-islan na? May tatak na sa Hindi. promoter? Wala pa? Ang wala nagpa-absorb basiwagin kami hindi kami sa prime water government, regular employee kami sang Bacolod City Water District. Okay, okay. So, hulaton na mo na ini and please keep us posted for the interest of everybody because ang aton malang diri is
nga point nga ma-raise taban para ma-inform tam public what is really happening now in Bacolod City Water District. Kay base sa uling mabasulan kita sa tao nga sinila tiway ka mo ka-update kung ano nang tabo sa basiwa da. Isa pa gid action art ha. Yes, ma'am. Ang ilang implementation sa mga leakages, dugay-dugay na ginareklamo. Mhm. Nakita mo, the same personnel ang gakayo sina. Mhm. Inaon din yung paghimuon sa una kay dugay na ginareklamo namon. Okay. Nga asubong pag-comments niya, insigida ya. Pareho lang ang mga tao nga halin sa basiwa. Aha. Alas 8:27, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. In the spirit of transparency, ginadala tayo ini sa inyo because at the end of the day, tanan kita, kalabanan gid, majority consumers ang basiwa. Now, gasiling kita, ang atong tinutuyo, ang andom sa kalabanan 24/7 ni supply sa tubig. Yes, gusto naton, sinabi hindi luyang nga may 24/7 ni supply sa tubig. Pero tiari na, nag-umpisa na ang pila ka mga concern, ngalag naton, may manuan. Ma'am Lenny, sorry na ito na atong linya, ma'am. Yes, action art. Okay. So please keep us posted kung ano mga developments ini so that we can we will inform the public, the consumers regarding sa sining mga development nila sa inyo. Ma'am, salamat gid sa imo time nga ginhatag karon gaga. Madamo gid na salamat. Kagkabay pa nga ang tanan nga media, especially ang Action Radio, tamdon niya niya kay consumer issue ini. 25 years ni bala, hindi niya hamak nga bagahon naton. Aha. Yes, yes. Madamo gid na salamat. Good morning, and thank you. Aksyon Hotline. Alas 8:28, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Now, ginadala taning mga development para nga hindi man maulihi ang publiko, ang mga konsumidor na nung nagkakalanabo subong dira sa Bacolod City Water District. Now, kung ikaw empleyado since ang commencement sa sining joint venture agreement last November 13, ang matabo, tibisan magsulod ka dira, doble ng ID mo. Ang imo uniforme, ara na may nakadikit na dira o nabutang na nga Prime Water Infrastructure Incorporated. Aksyon Hotline. Amo na nga aton bantayan because siling diri ni Ma'am Lenny Espina. Siling niya kay nag-avail sang early retirement, nag-resign na ang mga top officials nga sadto amo nag-negotiate, nagapangita sang solusyon sa problema sa kawadon sa supply nga hindi masarangan sa basiwa kay ti kulang financially. Tiyari na, nagaling kay siling niya ang ma-avail nila da sa early retirement ang 250% i-charge sa uli sa mga consumers. Aksyon May Hotline. explikarta sina, tayo na nga bagay, sa pila ka mga miyembro sa board man sa basiwa para maintindihan ini. Aksyon Hotline. Siling sang kilala ko, singaw lagi ko ni bala ka-intindi sang issue sa basiwa. But na-happy gid ko, lately kay after 20 years sa akong basiwa water supply sa house, nag-24 hours na since last week. Ay, kalain. Aksyon Hotline. Inaway man siyang gintakod. Amo na to, attorney, hindi ka maintindihan. Before 3 hours lang, wala na tubig for 20 years. Grabe nga sakripisyo. Na, amo na siya ang, kun ka isang katingala ka man, no? Nga sadtong tiyempo, nga wala pang joint venture agreement, way pa mapirman, way man siyang kayo, way man siyang ginsugdan pa nga pangtakod. Subong nagtubod, bisan sa kalalaan ni Mrs. So, tingala kami. Way bala, untat tubod tubig to. Aksyon Hotline. Ay, pwede man lang gali. Nano ini? Ini nga mga bagay kong development, at the end of the day, gasiling tao, masugot kami nga. Bisan may mga increases pa na sa uli, basta nga namin ang supply ng tubig. Pero may mga konsekwensya nga dapat intindiyon taman nga base at the end of the day hindi bala disbinta sa aton nga mga consumers kapin pagid hindi madula sa gihapon ang issue sang dala diri particular na sa pila ka grupo nga nagakontra na sa ginaligar posible pag-privatize sa ulihi sang basiwa. Aksyon Hotline. Ang Basiwa Employees Union nagaplano nga maghimo pa sang isa ka legal o kon legal remedy after gindinay ang ila TRO nga ginfile sa korte. Sa inyo lugar na ka-experience ka mo da, may changes gid man, may matamat na gid man,
nga paglawig nga pagtubod sa tubig, nga way nakabuganto sa pagpulaw. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, katayin nga
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures.
According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Radyo Aksyon Radyo Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:48 na. Good morning, by the way, sa mga member dira sang kando ni PNP. Nagamonitor sila sa quarantine checkpoint dira sa Lawagon. O kay paring Bro Radix Lambot and the rest of the members headed by no less than Sir John G. Liba. Kumusta ka na sa kanduni? Mga miyembro sang Rescue Operatives, araman ang kabalikat si Vicom. Nagamonitor sila karon nga aga. Thank you so much kag keep safe sa inyo tanan. Judge Mavil Maharukon siya. Good morning. Thank you man for listening. Araman si paring Chupoy Magbanwa no, sa area sang Macau, China. Upod niya si Tita Elma Lusok Pulidario, ari na diya sa aton sa Bacolod, gamonitor man karon nga aga. Nelda C. Guansi, good morning. Jose Mungcal Torilla, Zari Kipado, dira sa may area sang Gimaras. Kumusta ka na tiyay? Araman gamonitor sinong Chito Bingot Itabag, no? Ato siya sa area sang Kwani, sang Manila, no? Kag Madam Eleanor Fukuda sa Japan, morning man kay Noisky Nonoy Sawa dira sa Manila, no ga-duty kanoy. Thank you gida sa pag-monitor. Madam Mati Espina, Boss Tox Lopez, morning man. Martin Gonzales, Camille Lopez, good morning. Salamat gid sa pag-monitor karon nga aga. Ayos Mosta to okay to Aksyon Ben. Ang sakwan why to tawo pa. Wala gali. Okay, kundi ang mga vendors kahapon bangod sang road clearing operation nga implementation 2.0 dinalaga naman ang mga vendors sa sidewalk. Tiwin ni si vendors ining mga nagapangita ideya man palangabuhian niya mo basta gani amo na basta issue sang kuryente, issue sang tubig, issue sang palangabuhian, makarelate gid kita tanan. Bangod ngay na siya ang tuyo sang tao is makasurvive mo. Hindi man sa tanan nga tiyempo nga masalig ka lang sa mga opisyales naton sa gobyerno. Hindi ka man makalaom nga sa tanan nga tingon ang imo kinanglanon kag ang imo pamilya, no? Isalig mo lang tanan
sa departamento o kunain siya kag opisyalis ng gobyerno. Amo na kun nga ang mga vendors on their own gapaninguha, no, bisan risk going iban kita mo nagbalalik naman within sa downtown area. Patigayon naman sila sa mga ang iban may aragid man medyo sa lawayon no. Pero amo na kay pala nga buyan gani. Tinabudlayan sila, no? Right after nga ginbalik na ang implementation sa Road Clearing Operation 2.0. Pero dapat hindi man pwedeng tulirahon kag pabayan na sila. Iya mo. Ang Vendors Plaza, amo ni ang gin-allocate para sa mga nagabaligya along downtown area nga bangod sa liwat nga pag-implement sang road clearing operation, apektado naman na sila kaya hindi kita pala nga buyan na, pero luyag man sang gobyerno nga i-regulate ini sila mo. Sang una, tigin butang na ng Vendors Plaza, no nga dras la pwede kabaligya. Tiko mo nga nanubilian naman along downtown, ay presyum nga nagbalalik to sila, no? Ang iban kapon, nag-a-appeal pa sa mga interview, no, nga kung pwede tugutan na sila bisan gamay lang ang pwesto dras downtown makabulubaligya man. Tikaling the same ina, no, kung tugutan mo na primero labador lang displayan nga gamay, no, bangko dira nga pulungkuan, pero kung maglawig na sinimana balik naman na sa tapangko butang da. Check karon ta, no, kung bala may inventory liwat ang city dito sa may area sang Vendors Plaza para sa sining mga manog baligya. Online sa hotline. Joining us this morning is the cluster head sa market, executive assistant Sir Ernie Pinida. Ari trabaho sinipurtiman, multitasking man, extraction head pa sa Bacolod. Siya man ang nagamaniobra para sa mga ginaplanong surveillance testing. Ay, hindi siya kapaway mo. Sir Ernst, kumusta ka na? May power pa? Mayong aga gid action art, no? Kaya subong ari pangyapon sa opisina aga pa kay damo na mga concerns dapat talupang doon aton dire. Gani isiling ko do, amo maning trabaho nga kun hindi kasi ni makasarang kundi bakod lawas mo ni kag ang imo dedikasyon, lupog ka man sining lawing nga trabaho ay nimo mo. Gani man, pero kaluyan man niya bakod sa gyapon kag anda gyapon niya magsabisyo, especially nagidiri sa sectoral concerns office, no? Kaya ginakatapuan ini sang lain-lain nga sektor. Kag kabalogin kita nga tanan nga marginalized sector already tanan nagatipon sa aton. Gani. Anyway, ini ba lang mga vendors kundi upon the implementation of the road clearing operation 2.0, kumusta ni sila sir kapon ng ibang tugayo nga pwede consider lang kay mabutangan na sila gyapon ni allow sila magbulubaligya dira bisan gamay lang nga pwesto along sidewalk sa downtown. Sir, ini sila istrikto na nga ginamanduan nga magbalik dito sa Vendors Plaza. Actually ang aton nga gin istorya sa ila sang pagsugod anti sila ginpahalin kag hasta subong nga timpo nga nag-pandemic, daw wala nagliwat, no? Nga pagkatapos na napahalin dito sa dira sa sidewalk along downtown areas, mga Araneta, Gatuslao, Gonzaga and Gonzaga. Wala pa na ginliwat, meaning kung may ara man gabaligya dira, kabalo na sila nga daan nga hindi na ginapahunugutan. That's why naghambal kita nga why pa nagliwat ang aton nga ginistoryahan. Kag ang naistoryahan upod sa vendors paagi sa isa ka series of consultation, meetings, kag dialogue, natapos na ato. Kag kabalo kita nga ang mga vendors nga ato nakaintindi man nga ang pagbaligya dira sa sidewalk illegal. Amo nang rason nga maglibot yan ang mga taga-city legal enforcement team, nagalalakat na sila, nagahalalin sila sa lugar, kaya hindi sila nga sala ang ilang pagplastar nila.
nga Okay. hindi pwede baligyaan ang sidewalk. Mhm, Sa mhm. klaro na nasang istoryahanay. Mhm. That's why naman dapat istoryahan pa. Tungod Okay. kay natapos na istoryahanay isang malawig. Mhm. Malawig ang proseso. That's why nga nakaintindi na sila. Kung ginapilit pa nila, kabalo kita may mga tao sa likod nga nagasulsol pa sa gihapon sa ila, Okay. nga magbalik, tilain na iya ang ilang agenda. Oy, sus. Oh. So, kung in kaso ginman nga gin-remind sila kag naglibot ng mga enforcement unit, city legal office for that matter, why na sila, dapat ang expectation, hindi na sila liwat mag-display pa dira. Oo, kag na-maintain na yan sang city legal enforcement team nga maagyan sila. Kasi pila pa man ni ka sinimana nga daw nagdamo-damo pa ang tao sa downtown eh. Kasi nag-agi pa Okay. ECQ pa taganin sa subong. Pero ara na makita naton nga ara na sila kasi ang nahangpan naton nga kadako gid ng kinahanglanon nga kinahanglan maka-income man sila. Correct. But natapos na ang istoryahanay. That's why nga ang iban nag-divert sang ila nga pangabuhian. Kaya ginhambal man naton nga ma-divert sila sang ila nga pangabuhian kung baligya gid man ang ila nga nabalaan lang. Damo kasi sang baligya kag may mga lugar nga basi pwede nila mabaligyaan. Okay. Pero sang iba nakita na ko nga ara sila sa mga barangay. Dito na lang sila gatiner sa barangay kaya dito na lang sila namaligya. So, kaya nakita ko, damo nag-successful pa sa mo na nga lugar. Like sa Okay. Araw, ang iba niya mga vendors dire sa downtown area. Ato na to sa Araw? sa relocation site. Okay. Kaya dito mismo sa tubang sang balay nila sa Satellite Market, nagbaligya sila. Kita ko nga daw maayo ang sabat nila sa akon, mas maayo pa di ganin sa mo kay hindi na kami yawan sang lagyo-lagyo sa enforcement team. Dayon no, daw makapaminsan sila kung ano na lang ang pwede nila maginansyahan. Okay. Ano pwede makwartahan. Kaya iban sa iban yung mga dagko nga barangay, may mga satellite market, dito na lang sila yan nagpabilin nga nagbaligya. So may ari pa dire nag-stray yapon sa downtown area. Po hindi Okay. na naiya damo gid. Kag ang stray nga niya diya siguro hindi pa sila, wala sila inubaligya pa dito sa ilang area, dito sa mga barangay nila. Kaya recommend na to niya kung pwede, dito sila sa ilang barangay, dito sila baligya. Okay. Kaya kaya mo man Japon, kaya kung dire, hindi sila mapahamtang. Tungod kay kabalo kita, nga dugay-dugay, ara naman ang enforcement team. Sawayon, sawayon naman sila. So hindi sila kabaligya, insakto. Okay. Whereas, kung dito sila sa ila balay, barangay, at least mapahamtang sila. Okay. No? Kabalo ko mga gagmay nga mga negosyante. Kabalo ko nga kapangita na sila medyos kung paano sila makabaligya nga makaginansya. Okay. Kung ano nga baligya nga para maginansyahan. That's why nga gapati ko nga sa gyapon makamedyos sila nga mas bisan pa nga hindi sila dire magsagad ka napta sang baligya sa kuan sa downtown area. Pero ang Vendors Plaza, Subong Sir, kumusta ang latest inventory, kag monitoring nyo, atong mga awardees na nag-continue sila display, and what will happen sang gin-award sa ilang mga areas nila na kung hindi nila pagbalikan? Damo gid sa ilang wala nagbalik kag balgid sila hindi nila maginansyahan. Okay. Una beste ang lugar pagbutang dito ang iba nagkuha man pero sang uli nga daw hindi na sila na satisfied sang bintahanay. Naguluntat sila. Amo to ganing ang bagong kagina kaya ang iba nagstray na sa iba niya barangay. Nagstay na sila, nagtiner pag nagbaligya, nakita nila nga daw naga-income sila kag napamtang na sila sa ilang napilian niya baligyaan. So dito na sila. Okay. Amo na kag naintindihan man na nila nga sa tatlo ka merkado ang sa Libertad Market nabutang naton sa Annex Building, ang sa Burgos ang along Daniel Ramos nabutang dito sa may
vegetable section, ang along Burgos Street na butang sa fish section. Na-absorb sila ang sa Balestero Street nga mga fish vendors na butang sa sulod sa isdaan sa Central Market. Okay. Ang nanging problema ang downtown area. Kaya ang nakita nga relocation site lang gid para baligyaan nila, ma-relocate sila dito sa Vendors Plaza. Yes. So, tiyanon mo, kay hindi nag-click ang Vendors Plaza. So, kaya mo na ang natabo. Okay. Pero kabalo kita mga negosyante ini, kabalo sila magpangita ni Diyos Okay. Gayon nati wala man gyud pahuway ang syudad sa pag paminsar sina. Okay. Nga pabilin na sa gihapon sa aton nga nangin problema sa ila. Kaya nga kinanglan na buligan din man sila Pero amo na gani nga ang aton nga mayor wala man nagapahuway. Ipangita gina sa medyos nga kung paano nga ma-absorb sila ang kutob sa lista. Okay. Tinamo sang development action art nga ginapang minsar ang siyudad sa Bacolod, especially si Mayor Bing. So nagambal sa tong pag-asimbliya sa mga vendors, sa tong ginakandak ang series of consultations and meetings, dialogues. Nagambal sa niya, lista mo tanan nga mga vendors nga na-displaced. Kaya maabot ang tiyempo along the process nga ga-develop ang Bacolod, kag kung may tsansa nga dira sila mapahamtang sa ilabaligyan, i-prioritize ta sila. Okay. So wala na yan nag-untat si Mayor. Wala na yan nagdula sa iyang promisa. Basta along the process nga gina-develop ang Bacolod, kag may tsansa nga pwede baligyan, ang priority atong mga vendors nga na-displace. Yes, sir. Okay. Oo. So very good. Anyway, masip lang ko kay do limitadong time ko bala. By the way, baligyan na yung palupok ni Nano ni Man, may ara pa yan pag-display kag pag-allow silang magbaligya kay tinagahilapit na lang 36 adlaw na lang Christmas na ho. Aksyon art, nami gid na pamangkot mo ina. Oo. Kag subong may schedule Alas 9:03, galing na utod na una palupok ang imo signal sa triangulo. Aksyon Hotline. Wini palupok de bot sino pa ni mabakal sini kay amo na ni kapigado galing kita lang nga mga Pinoy may hilig kita ang pagpatita nga pang tabog sa yawa ning palupok mo. Sir, sorry gid na utod lin yata ano tungin muno mo? Oo. Ang naka-schedule kita meeting upod sa BCTO kay kagapon nga adlaw naka-meeting kita upod sa kay kay Lieutenant Colonel Yada na may schedule man sa meeting upod sa RC issue. Okay. No? Nga amo na ang papiko nga pag-istoryahan nila. So meaning inang karon sa hapon pagtapos nila meeting amo na pag-istorya namon no kung maistoryahan na kung ano gid bala ang posible nga matabo. Okay. So timing gina nga pamangkot ni Mosakon pasensya pag wala nag-abot si Ari di kag amo na ang dapat nga istoryahan namon karon. So pagkatapos na maistoryahan ma-finalize nantaw naton kung posible kanti base kay ginalantaw naton ang ang IEPF no national kung ang guidelines bala kasi kung magsagto sa guidelines okay. Amo nang sabat ya action art. Sige. Anyway, kabalo ko may bisita ka nag-abot na kay dumunuhon mo pangalan niya. Sir, good luck na lang sa inyo. Sino bisita? May meeting. Actually, action art may meeting kami di sa mga vendors. Okay. Sila mismo ang maobra sila programa kung ano himuon sa merkado nga kundiin sila nagabaligya. Kaya kung kilala mo niya ang presidente sa Burgos, ari di subong kay ang amon niya mitingan parte sa Burgos Market ang pagkatinlo ang pag-maintain sining health protocol. Di galing damo man da presidente? Damo man da presidente siling ko sa Burgos? Damay mga cluster president panda? Pero ang presidente sa kabilugan sa Burgos, amo ni si Mr. Binor Anlap. Ari siya subong kay istoryahan ni namon kag ang iba niya mga presidente sa Bictibol sa section
Ari di subong kay amo nang istoryahan namon. About, regards lang ko na siya. Naka-all white naman siya, always siya mo. Oo, nakaputi kalo, nakaputi bayo. Oo, asa ang brief puti. Sige, Sir Ernie, thank you gid sa imo sining nga time maginatag karon nga aga, but well, ang party guro niya sa mga extraction na to ng 18 to nga bago nga nag-positive, okay naman to yan, no? Zero backlog kita gyapon. Silo baklang ta subong. Sige. On that note, Sir Ernie, salamat kisa time. Madamo nga salamat Aksyon Art kag tsaga pamati sini mabuhay kita tanan. Salamat. Kung may mga meeting man sila, no, sa mga vendors, pero tiinan na sa downtown na itong mga nag-a-appeal, kung pwede magkabaligya lang sila gihapon, i-allow sila, no pwede, sir. Dahil hindi gina kay ang guwa nyo dra, hide and seek, ang buli lang sa mga dakop, ang inyo ba lang bantayan, ano pagbinta mo na karon to, kung may manog bakal, way ka pa gapangita ka pa sa inog sinsilyo, ginalagas ka man sa taga CLO. Di ko di way ka binta. Kaya ang buli malang sa taga CLO personnel, ang imo sininga, kwan mo, ginabantayan. O, tiano pagkabinta mo na kung lagson ka man iya ka enforcement unit. Pero abin nyo, kulukadlaw lang ta, pero palang abuyan ka tao, gidya, kabudlay sini mo. Basta matandog na lang imo palang abuyan, kabalo ko damo gid ang na-display sa ila income, naglain gid. Kita mo ang kalabanan naguntat, andra sa Vendors Plaza, kapin pa ka, kabudlay ato, alangan mabakal ka dito ka pa makadto. O nga may ara ka man lang baklan sa mga lugar, kagkapin pa subong sa mga barangay, naobserbahan ko, damo na sa mga vendors nga ara tod sa mga barangay kagkapurukan. Good morning, kag happy 50th wedding anniversary kay Sir Fernandini Cuadernal Senior, no, kay Sir Nanding Dira, Sir, kag kay Mami ni Sir Nonoy, happy 50th wedding anniversary. Golden na basta 50 to, no? Happy golden wedding anniversary sa inyo. Sir, God bless, gid, salamat sa support. Kagabay pa madamo pa nga mga grasya mag-abot sa inyo ni Madam. Karon nga adlaw gali ang ginapanumdum to sa inyo mo ning katapusan sa pagbato namon sa inyo sining donation para sa operation tulong pagbulig sa mga biktima sa Bagyo. Liwat kami amo ning karon nga adlaw na pwede ka mo makingagaw diri padala kay ang Aksyon Radio Bacolod kaupo ng mga masunod ang Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government kag non-profit organization, fast. Paghatag sang libre nga shipment sa mga donasyon padulong sa mga apektado nga lugar. Kabuyulog namon diri ang Trinity Christian School nagabaton sa inyong bulig. Di karon na ning adlaw ho, Nobyembre 19. No, kung may ara ka mo dira nga i-donate, hingagaw nyo palihog no kay ipadala na ini dito sa mga nasalanta o kung naigo sang Bagyo. Naibalaw na Aksyon Radio, pinaagi sa partner organization ng Sowing Legacy Movement Incorporated. Ginanglano na gid ang bulig dito kag donasyon. Sus, maluoy ka sa mga tao to nga balay nila ya. Way labot na lapawan, ang iba nagkalaanod pa. Iwat kami nga nagapilar, nga nagapanuktok sa inyo tagsa ka mga tagipusoon, kung sino may sulusubra dira, interesado magdonar, at tub-tub na lamang subong adlaw ang pagbaton sa donasyon, no? Tawag ka mo diri kung medyo damo da nga nung budlayan kung magdulong sa Aksyon Radio kay para ma-facilitate naton, no? Ang mga nag-alamot, by the way, as of yesterday, Mary Jean Saludaris Esquilla 1,000, Alma Punyado from Barangay 1 Ibi Magalon na 1,000, araban si Engineer Ruel and Dr. Marisa Pitalia and family, isa kasakong bugas, Nonong Rial o Barangay Panukoy to Baxis of Noodles and isa man ka Bax of Sardines, Miss Doreen Gusyauco and family sa Barangay Panukoy, assorted goods kag pagkaon. Barangay 18 Council headed by Barangay Kapitan Madeline Diaz, damo niyo mga plastic sang clothes, sanitation and hygiene kits. Ang Trinity Christian School nga amo ning may pinakadamo gid 18 bags nga mga clothes, may sardines, 2 boxes of assorted goods, 2 ka bags of personal hygiene, 3 ka bags of face mask, face shields, may mga noodles pa kag pati uga, no? Salamat gid sa taga Trinity Christian School. Mark Anthony Gargoles, isa ka bag plastic manalin sa anonymous donor, Mrs. Luz Lidisma, 500 pesos, family Hordivilla, may araman. No, si Tito Amik Garciniego sa United Kingdom,
di ang iyagin padala nagligad pa diri ipadala man namon balik dito. Or ipadala namon dito sa mga nasalanta sa bagyo. Aksyon Hotline. Ang mga ginatang nga kasi bakal sa tubig kapag kaon nga mas kinaglanon nga sa apektado sang bagyo. So please, ini isa kabulig naton temprano nga pag hatag sang kalipay pamaskwa sa mga nagakinahanglan ta nga mga utos. Aksyon Hotline. Sir Alex Montesa, sir, good morning. Thank you for listening. Grabing chimputa do ginahunos lang. Do kadasig lang gid. Sa aton sininga panahon. Kung may ngagaw to ni corona, ang mga mensahe niyo si Manjo Arniugo Monitor, Jocelyn Song Comedia, Bia Jonathan, Shin Barn, Araman ga Monitor. Salamat gid Frank Nabisaga. Uy, ara sa monitor sa bago. Paring Frank, kumusta ka na da? Araman si Ro Filibran, Valencia Kenneth, Rafael Caceres, Mary Grace Eugenio Fermin. Good morning, man. Thank you for listening. Siling Sir Alex Montesa, Sir Art, excuse. Gusto ko lang klaroon ang bahin sa atong mandatory face shield. Ano ni ang duration until the end of restriction or change? At why niya duration unless nga i-repeal kay ordinansa ni siya, sir? Sige-sige na iya. Magamit. Sini kung nag-motorcycle ka do, unnecessary naman kung may wind visor man ang imo nga kwan nga hindi ka naman kinanglanon ma-face shield ka pinagdulubli ka naglilibat ka na imo hindi na kitaon na ginangdalan. Kung nagasakay ka lang public transportation, sulod ka sa mga enclosed nga mga malls, mga buildings sa muna. No? Pero kung galakat ka malang imo sa dalan, hindi naman kinanglanon gin nga ma-face shield ka. Ayos? Sige. Thank you gid sa mga naga-monitor ang iban nga gawon ko lang karon kon may tiyempo pa. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sumsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita Kagayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay! Ayos kay Congressman Greg Gasataya, birthday naglikaron nga daw, happy birthday. Amaman kay Councilor Cindy Rojas, so may nga gadarag kag happy birthday man. Aksyon Hotline. Way natagaling tiyempo, so rigid so ay kumalabutan na minsay. Ayo lang ko sa inyo, dason naman ang iban, karon naman sa udto ang iban nga way ta malabutan. Now, ang isa lang nga reminder ko sa inyo, pabakod kita yung immune system ta, no nga aton resistensya sa lawas. Ina makuha mo lang paagi sa product. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!